Mga imahe ni Birhen Maria nga may nanari-sari nga pagpakita sang kabuhi sang tawo ginbuksan sa publiko pinaagi sa Marian Exhibit sa distrito sang Arevalo. Ini gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Sa kasakit, kasubo, ukon sa kalipay man, ang mahal nga Iloy Birhen Maria, yara gid malapit sa aton kasing-kasing. All these Marian titles are expressions of the deep connection of the life of the people, ang kabuhi sang tao sa iyang natural nga phenomenon sa aspeto sang pagtuo nga kinahanglan naton ang giya sang mahal nga Iloy Birhen Maria. Gani sa pagpanguna sang Camareros de Iloilo diri sa Archdiocesan Shrine of Santo Niño de Arevalo, ginbuksan sa publiko ang nagkalain-lain nga Marian image. Halin sa pinakadumaan, pinakamagarbo kag pinakasimple nga imahe sang mahal nga Iloy, tanan ginatagan importansya agud mas ipalapit pagid sa mga parokyano kag sa deboto. Paatag sang simbahan, Fanaticism has no place in the church. These images, way niya ginubra, way niya ginapatakom para nga simbahon naton. sa baylo, inilang nagaserbigiya kag mga simbolo. Visual help. Agud nga sa aton pagpangamuyo, may ara kita nga mga visual images sa aton mind, sa aton heart, nga ma-picture out naton kung ano ayan ining mga titulo sa mahal nga Iloy. Ang labing importante, ang pagtuo kag mas ginpadalom nga debosyon sa simbahan, ilabi na sa pagkabuhi bilang Romano Katoliko. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.